nga mga insect. So amo man ang panglibot naton kaina, no? Kag nag-obserbar kita, ginubayan kita sa mayo nga tiyempo, mayo nga panahon sa pagserbar naton sa All Saints Day. No? Kaya at the same time, no, sa diri mga kabanan, hibalon ta pay karon ang pila ka mga impormasyon kag mga balita naton, no? Dumduman niyo to ang investigasyon tubla, no, sa mga kapulisan sa Police Station number 7 angot sa bahin sang siring kamatayon ni Patrolman Val Liansing. Una nga na-report yung makaban ng accidental firing ti ano nag-latest investigation sini kada may nagaglinuwa, no, nga balita nga kuno nag-suicide sa ano ka matuod din na amo pa na ipa-confirm nato na. So why kita diri naga-conclude nga nag-suicide. Ang impormasyon nga nabato naton nga kuno nag-suicide. Pero makambal gid niya karon ko ano gid ang matuod nga investigation ang hepe sa Police Station number 7 si Police Captain Elmer Bonilla. Sa investigation siniya nila, no, kay ti nasapuan nga dugoon ay ning sambit nga biktima sa CR nga inugasan niya ng pilas niya matapos nga may lupok nga nabatian ang iya siring nga magirikanan sa sulod sang iya kwarto. Kag ti nakalak, no, nagpag-assistance ang magirikanan sa kapulisan, paabot sa kapulisan na diskubrehan ara sa CR ini nga biktima kay nagapaligo na sa ako galingon nga dugo, no. So nang ginahugasan niya pilas niya matapos kuno nga limpihan niyang iya siring nga armas, no, luthang. So gindala pa nga agaw sa Bacolod Adventist Hospital apang lately, no, gideklarar, no, ining patay or binawian nga makabaran sa iya hulam nga kabuhi. So ti mamuning mga insidente, no, ti gin trace naton kag gin kwatang mga background sang iyang pamilya, no, kay ti mga bata gali ini sa mga asawa nga lunsay mga may problema sa pananawan. No, so kag ti nakatapos sa kolehiyo kag nangin breadwinner, no, sa ilang pamilya pero ti pitik sintas after 2 years, no, ini siya ang binawian sa iya kabuhi. So kagabi may mga ginhatag kita nga mapanugyan, no, panumdum diri sa aton mga kapulisan with Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Operations Branch Head o Operations Management Unit, no, sa Bacolod City Police Office sa proper nga handling sang armas, no, in order nga ti makalikaw kita, no, sa anuman nga mga aksidente. Kag sa mga hindi man pulis nga nagaposes ang armas di ba? Sige, no, so ibalaon tanin karon na, no, ining mga pinakalitas nga mga impormasyon kag syempre ti may ara magita sa special feature diri upod sa Kabombo Just Jesus Madigal sa aton nga selebrasyon subong ang Todos los Santos. So kung ang All Saints Day diri sa aton siring nga mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Ti kung hindi ta karon malipat, ano, pero i-include tagid ini Bombo Kim, no, ang preparasyon man sang aton nga mga manunudlo, no, para sa face-to-face classes, di ba? Buwas amo na ning full blast, no, 100% nga face-to-face classes. So wala na to ang ining set A, set B, no, nga mga klase nga subong semana ti set A, pagkasunod semana set B naman, no, and then mo bulos-bulos na lang, no, intervals or alternate, no. So ti subong kon ang isa ka classroom, no, sa diri makabanan kwanda, no, naga-compose sang kapin sa 40 kon 50 ka mga estudyante, makaya bala ini sang isa ka manunudlo, no, ang ining pagtudlo ya makabanti sa tag 20-20 gani daw nabudlayan pa. So may mga eskwelahan pa kita subong nga hindi pahanda para sa face-to-face classes. So kati ang aton yang presidente, no, kag secretary sa Department of Education nagpahayag na nga ti by November, no, amo ning full blast sa face-to-face classes naton, no, pero testingan tani daw gwata ti daw experimental ini. Kay ti sa sulod sang isa ka bulan, bilog ka bulan sa Nobyembre, no, kun makaya naton, no, ti okay. Pero kung hindi, balik kita Japon no? Isit B taman Japon. May eskwelahan may mga eskwelahan nga tigin pangguba pa sang Bagyo Odette nagligad. Ngaway pa na pangkayo, may eskwelahan nga mga guba pa ang mga labisa kag bangko, hindi pa ready.
Ti ano matabo. Basi pangpungkuhan na sa may estudyante, magkalalupog ang may estudyante, tas na, magkalarusdak ang bangko, ngayon na pungkuhan nila kay mga gabok. Damo pa na di, no? May report kita nga dira kuno sa bahin sang Emiliano Lizares Elementary School sa Barangay Granada, ang mabangko kuno na guba. Di paano kita maka face-to-face classes ni kay maguba gali na, no? DepEd, Department of Education, nagangasa lang kamo sa face-to-face classes tapos hindi makamo preparado. So, ti paano yung mga estudyante palumpigaon sa salog? Okay malang na, no? Tani, pero ti mo na bala, no? So, ti kabalaw naman kita ng gobyerno to, yaya, every year, ang Department of Education, iya makabanam na pinakadako nga budget allocation, no? Sa bahin sang General Appropriations Act, sunod sa bahin sang Department of Public Works and Highways, ako DPWH. No, pero ti uno makapalpak nga hinsa sa gobyerno o ti ang secretary gani sang Department of Education, no, Secretary Sara Duterte Carpio, Vice President panaton, may mga kwan pa gani, no, may ara pa gani sa confidential nga pundo. Kay ti makampanya man sa iya sang iyaman. Ti ari ayo mga bangko nyo buwas si balaon naton, no, pangbisitahan ta kag libuton ta naman, no, ngaton siri nga mga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod sa first day nga implementation sang 100% nga face-to-face classes. Siyempre, no, kaiban pa karon nga mabalitang impormasyon ang pinaka-latest nga kuan ano nga assessment sa Bakaban sa Regional Office. So kay Bagyo Paeng. No, so hindi tamin Japon pagkalimtan si Bagyo Paeng to. Ara man sa Japon, no, anong latest assessment sang Office of the Civil Defense, no? Dari sa aton sa pagpalagad, ano ang kuan dire, no? Ang mga gida himo pang dugang nga mga ati dire na kita sa declaration no, sang tagsa ka mga LGUs sa pedalom sa bahin sang state of calamity, no? So kainan interview sang Bumbo News Center, Bumbo Radio Iloilo gali aton nga flagship station ang kuan ano ang gobernador sang Antique, Governor Rodora Cadjao, no, kag ginapahayag ati state of calamity na sila, no? So do na tingala man ta bala kamo ni ka bilyones ang bili pero na mga taytay bala, no, mga taytay bala to bilis na bilyones na, no, hindi milyon kundi bilyon ang bilis na. Ikay mo na po pundasyon nga perte ka bakod na hakson mo na mga 3 katawo ang makahakos ang pundasyon. Konsang haligi niya imen gali, no, mga 3 tao makakos sa perte dalag ko. Ginastuhan naton bilyon, no, ang inang nasambit iya makabaran nga mga kuan nga mga proyekto sa gobyerno pero ginaisa lang kabaha, no? Nagakauton mo. Dira pa lang guro basi makambal ta na nga ti tuod manggid nga substandard, no, ang magamitan, no? So atong amon nga taytay to sa iutang na tawhan to sa Dingle sa probinsya sang Iloilo nga nautod dira sa barangay Angtan sa barangay Poblasyon, no, ka barangay Kamambugan Dingle Iloilo na utod doya bangod sa kadugayon ti siyempre nagaedad man ang kwan ang taytay, no, nagahina man pero may ara blaya ko isang ati bag-o pa lang, no, ka construct agyan sang baha sus nagakaanod sa baha. Ti ano bing paglantaw sana sa mga pumuluyo ti do may mga tuod gid nga may mga magic sa muna. Nga mga proyekto ti mayo na to iban politiko nga nakapangumisyon, kay napuslan niya na to, nag-milyonaryo na siya, no? Pero ti naserbisyohan matuod ang pumuluyo pero isa lang kahampak sang baha tudas. Tiyan po na, no? So mga buildings man naton, no? So sa may na-discover man taligad di nga mga eskwelahan diri sa bahin sa Barangay Banago and then dito sa may bahin sang Sumag nga nagkalahunlak man ang makisami sini bangod nga substandard ti butangan mo lang na sang aluminum paring, no, nga way sang kwan pero sa kaglaka-laka pa tapos pakabitan mo sang hardiflex nga plywood ti pertik bugat sinada kag mabasa pa na sang ulang kung katulo ti hunlak ti pankon sina ko okay lang kon kwan, no, okay lang kon wala iya sang estudyante mo mitadra kag mga manunudlo ti paano bi ko may ara namo
na bala, no? So dapat amo ni ang tadlungon, no, sa pilang opisyalis naton kay kung gusto tagid, no, nga pulidong obrata kag bakod, no, hindi tay paghimuon nga substandard ang mga materyales na. Kay kita man sa gyapon ang magantos. Sa aton man Japon magabalik nga mapumuluyo, hindi sa mga politiko nga nakakomisyon hindi makaluluoy nga mga pumuluyo. Kung guba ang matay-tay, sino makaluoy? Siyempre pumuluyo. Waya sa mga politiko, no, nga di isubi na, di kuha na sa balay nila, no, kayo sa balay nila patapos ang samtara sa pwesto. Pero ultimo nga pumuluyo, to ti manogtanom Japon kamuti. O kag manog garab Japon sa humayan, no, nga way asenso. Amo na ang gusto naton ipalabot diri sa ila, no, nga samtang sila ang nagapakasarap, no, ang mapuluyo naman nagapakahirap. 25 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa o alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad, driman sa aton sa ring palatuntunan. Ibatan naton sa ring headlines. Pagbalik naton, no, proceeding kita sa pila ka pagkuha, no, sa mga balita iya makamali sa aton sa ring palatuntunan. No, so bulon ta do nagpusdak ang badamol pero daw kadasig lang ang ulan, no. Nagsinalasa lagi ng mga utod naton sa kwan, no, sa mga sementeryo kay daw hindi mayong panahon subungaw kagabi. Oh, ang kalbo mo da ni, no, hindi na napag-isulay kay budlay trangkahan ka naman. Ana ito kasi press pala nga natrangkahan da, no, so payo gid no, kay ti pag-abot sang ulan kuno nga may baha ni maswimming naman 25 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa riga palatuntunan. Magabalik kita at agtanay pila ka maprondom. Standby, balik kay kita pagkatapos kita mang sini. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines! Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo!
FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish Soccer